discipleship. Acts chapter 2, verses 42 to 47. Five reasons to join a life group. Relationships. A life group gives you a chance to build deeper friendships. Learning the Word of God. In life groups, it provides time for one-on-one discussion. Opportunity to serve others. A life group gives you the chance to bear others' burdens, serve their needs, and step out beyond your own issues. Place to invite friends. Life groups are a natural place to invite friends and family. Discipleship, like the New Testament. When you are in a life group, you are following the New Testament pattern of discipleship. Acts chapter 2, verses 42 to 47. Sir, live na? Okay na? Okay na? Okay na? Why pa? Going. Mayong aga sa inyong tanan. Ari naman kita para magdayaw, magsimba sa aton mahigugmaon nga Dios. So mayong aga sa mga ari diri sa His Life. And welcome gid. Labi na gid sa amon nga mga nagalantaw dira sa Facebook Live mayong aga. Welcome to His Life, where imperfect people are perfectly welcome. So, pagkasuguran ta ang aton pang panimbahon subong, ma-request ko si Ma'am Lenny sa pagpangamuyo. So, magatindog kita no, sa aton nga pangamuyo sa Ginoo. So, let us pray. Amay nga balaan, salamat Ginoo, sining aga, nga ikaw gid matutom Ginoo God sa among tagsa nga mga kabuhi.
Salamat Ginoo sang ulan, kag salamat man Ginoo Lord God sang init subong nga ginhatag nimo Ginoo God sa amon. Kag Ginoo sini nga aga ginadayaw kag ginamon kag ginahimaya kag ginamon Ginoo. Tungod Ginoo sang imo nga katutom Lord God sa amon tagsa nga kabuhi. Gani Ginoo Lord God ginahalad ni namon ini nga service Father God sini nga aga, that your name Lord God will be glorified Lord God sa sining Ginoo Lord God nga aga. Kag salamat gid sa tanan-tanan Ginoo nga grasya. Salamat Ginoo God sang imo nga gugma Ginoo God sa amon tagsa nga kabuhi. Salamat Ginoo sa pagprotektar nimo Ginoo God sa amon. Kag salamat gi Ginoo Lord God nga sini nga aga, Lord, your name will be exalted on high, O God. Your name will be exalted, Lord God, above, O God. And Father, we give all the praises, Lord God, and adoration before you, Lord God, as we worship you in spirit and in truth, O God. And Father, we give you praise. In the mighty name of Lord Jesus Christ, we pray. Amen and amen. So, amen. Katahom sa to, no? Aton ginahalad subong ang aton nga oras, aton kabuhi para sa aton Diyos. So, mayra ako basahon sa pulong sang Ginoo. Sa Salmo 46, ang hambal diri, kaupod naton ang Diyos. Ang Diyos amo ang nagaprotektar kag nagahatag sa aton sang kusog. Handa gid siya permi nga magbulig sa tion sang kalisod. Gani indi kita magkahadlok, bisan pa matay og ang duta, kag magkalatiphag ang mga bukid, kag magkalahulog sa kadadalman ang dagat. Sang dagat. O kung bisan pa ang dagat maghuganas kag maglinagumba ang mga balud, kag tungod sini ang mga bukid maguyog. May suba nga nagahatag sang kalipay sa syudad sang Dios, ang balaan nga puloy-an sang labing mataas nga Dios. Ang Dios nagapuyo sa sini nga syudad, gani indi ini malaglag. Temprano pa magaabot ang Diyos sa pagbulig sa sini nga syudad. Nagaginual ang mga nasyon, nagatayog ang mga ginharian. Sa singgit sang Diyos daw matunaw sa kahadlok ang mga tao sa kalibutan. Ang Ginoo nga makagagahom kaupod naton, ang Diyos ni Jacob amo ang aton dalangpan. Dali, tanawa ang mga binuhatan sang Ginoo, ang makatilingala nga mga butang nga iya ginahimo sa kalibutan. Ginapauntat niya ang mga inaway sa bugos nga kalibutan. Ginapamali niya ang mga pana kag mga bangkaw, kag ginatutdan ang mga taming. Nagkasiling siya, untatanan ninyo ang pag-ilinaway, kag kilalahan ninyo ako nga Diyos. Kamo nga mga nasyon sa bugos nga kalibutan, magadayaw sa akon. Ang Ginoo nga makagagahom kaupod naton. Ang Diyos ni Jacob amo ang atong dalangpan. Abi palakpakan ta ang Diyos. Kaupod naton ang Diyos. Gapati ka mo bala sina? Amen? Amen. So magakanta kita sang aton bugos nga kusog para sa aton Ginoo. Ari diri siya kaupod naton. Iya ina promisa. Magpalakpak kita.
Hallelujah. Hallelujah. Ang gahong sang kaaway di matigayon, ang kadulom hindi makadaon. Kayang akong Diyos permi madinalakon, wala siyang kapirdihan, wala siyang kapirdihan. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay gintapos na niya ang tanan. Jesus ang ngalan mo pagkagamhanan, wala kaaway nga ginatrasan. Tanan nga problema di ko laganan, kabalon ako sa katapusan. Wala na kapirdihan. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan. Hallelujah. Away iya Hallelujah. sa Diyos. Hallelujah. Makita ko ang kadalagan, Hallelujah. makita ko ang kadalagan, ay gintapos na niya ang tanan. Makita ko. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay gintapos na niya ang tanan. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Sing it, taliwan. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away iya sa Diyos. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay gintapos niya na ang tanan. Makita ko. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay ang away Hallelujah. iya sa Diyos. Hallelujah. Makita ko ang kadalagan, makita ko ang kadalagan, kay gintapos niya na ang tanan. Tanan nga ginhimo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Tanan nga ginhimo sang kaaway, nahimo maayo tungod sa gahom mo. Abi palakpakan ng Diyos. Hallelujah.
Hallelujah. Damo kita ginaagyan sa kabuhi. May mga kabudlayan, may kapigaduhon. Pero ang mga ina, hindi makahamulag sa aton, Ginoo. Hindi makahamulag sa pagpalangga niya sa aton. Aton ideklara nga nabilong kita sa Ginoo. Iya kita sa Ginoo. Tungod sa aton pagtuo sa iya bugtong nga anak na si Kristo. Iya kita ginkabig ng iya nga mga anak, iya nga mga kabataan. Hallelujah. Salamat Diyos, salamat kit Ginoo. Ang amon kabuhi, ikaw ang nagapanag iya. Ari ko kapalapit sa imo, imo nga promisa ginakaptan ko. Sa imo ang gugma kag kabuhi ko, imo ako ginpili para sa imo. Kag subok ikaw ginadayaw ko, sing bugos natagi pusoon ko, tunggaan akon nga hando makilala ka. Sa imo ako magasimba, angay gid nga pasidunggan ka, dayawon kag higugmaon. O ako Diyos, sa imo ako. Hallelujah. Kanta ko taliwan. Ari ko kapalapit sa imo, imo nga promisa ginakaptan ko. Sa imo ang gugma kag kabuhi ko, imo ako ginpili para sa imo. Kag subong ikaw ginadayaw ko, sing bugos natagi pusoon ko, tunggaan akon nga hando makilala ka. Sa imo ako magasimba, angay gid nga pasidunggan ka, dayawon kag higugmaon. O akon Diyos, sa imo ako. Hallelujah. Salamat Ginoo. Kay kami ara sa imo. Salamat Ginoo, ikaw nagatatap sa amon. Salamat Ginoo kay imo magpalangga sa amon buhi. Hallelujah. Kagsubong. Kagsubong ikaw ginadayaw ko, sing bugos magtatag pusoon ko, tunggaan akon nga handom makilala ka. Sa imo ako magasimba, angay gid nga pasidunggan ka, dayawon
Gamay namon, salamat gid sa ini nga adlaw. Salamat Lord kay ara kami sa imo. Kag salamat Lord kay ang kabuhi namon imo gid. Lord, we entrust everything to you. Gina-worship ka namon sa ining aga, kag ikaw lang gid ang amon ginasimba, kag ginaalagad. Wala na sang iban nga Dios, kay ikaw ang Dios nga nagluwas sa amon. So Lord, we entrust everything to you and we declare that you are good. Ikaw ang maayo, kag ikaw ang matutom sa amon kabuhi. We ask this in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you. So thank you gid no sa aton nga worship team. Kag subong sa ining aga, welcome sa His Life Ministries, Hiligaynon service, no? Glorify God, make disciples, where imperfect people are perfectly welcome. Ang balitupad mo, nalipay ko kay Ari, kadi subong. Kag sa mga nagalantaw online amon service day, Hiligaynon service 10 a.m. Located kami sa Sta Clara Avenue, Barangay Banago, Bacolod